Maga-upod man ang civic group nga Jalaur River for the People Movement sa dako nga protesta kontra sa kurapsyon nga patigayunon sa Domingo, Septyembre 21. Sa interview sa Bombo Radyo sa coordinator sang grupo nga si John Ian Alenciaga, iya gintawag ang Jalaur River Multipurpose Project Phase 2 sa Calinog, Iloilo nga amo ang pinakadaku nga flood control scam sa isla sang Panay. Nagpahayag ini sang pagkaalarma bangod nag-doble suno sa ila ang pondo sa proyekto nga naglabot na sa 20.9 billion pesos halin sa inisyal nga 11.2 billion pesos sang ini ang gin-proponer. Ginbulgar man sang grupo ang ila ginpahayag nga ila natukiban nga sang tuig 2024 nagbaton ang proyekto sang masobra 7 billion pesos nga unprogrammed funds ukon kabahin sang insertion sang Kongreso. Matandaan nga sang tuig 2024 mismo si President Ferdinand Marcos Jr. ang nagpanguna sa inaugurasyon sang Phase 2 sang Jalaur Dam project nga amo ang una nga large-scale water reservoir sa gwa sang Luzon. Ang Jalaur Mega Dam subong nagabalor na nakibot kita sa 20 billion pesos. Halin sa inisyal niya nga budget niya 11.2 billion sa inyong gin-proponer. Natutiban naton na sa 2024 nagbaton siya sa 7 billion pesos worth of unprogrammed funds. Kung may araman kita sang ginapangita nga dako nga scam sa lambalan sang flood control in pag-asubok natin sa accountability and transparency, dapat mabusisian, dapat imbestigaran ang ini nga Jalaur Mega Dam project. Nabatian ang pahayag ni John Ian Alenciaga. Nagpagawa naman sang statement ang National Irrigation Administration o NIA nga nagapaandam batok sa nagalaptang nga sala nga impormasyon kaangot sa proyekto. Pahayag sang ahensya ang National Economic Development Authority o NEDA Board nga ginapangunahan mismo ni President Marcos ang nag-aproba sang restructuring request sa among Jalaur project sang Hulyo 19, 2023. Ginpahayag nga nagalakip ini sang pagsaka sang budget nga naglabod sa sobra 8 billion pesos apang initanan ang nag-agi sa husto nga procedures kag guidelines paagi sa Investment Coordination Committee kag gin-deliberate kag gin-aprumahan sang nagakaigo nga mga ahensya sang gobyerno.